Sa diin ako pwede makapabaylo sang kwarta? Where can I exchange money? Sa diin ako pwede makapabaylo sang kwarta? Pwede mo ako matudloan maggamit sang mapa? Can you teach me how to use the map? Pwede mo ako matudloan maggamit sang mapa? May butika bala nga malapit diri? Is there a pharmacy nearby here? May butika bala nga malapit diri? Gusto ko mag-book sang tour. I would like to book a tour. Gusto ko mag-book sang tour. Ano ang pinakamanamit nga lokal nga pagkaon diri? What's the best local dish here? Ano ang pinakamanamit nga lokal nga pagkaon diri? Pwede ko na makuha ang bill? Can I have the bill please? Pwede ko na makuha ang bill? May nagapungko na bala diri? Is this seat taken or is someone sitting here? May nagapungko na bala diri? Ano ang panahon subong? What's the weather like today? Ano ang panahon subong? Pwede makapangayo sang diskwento? Can I have a discount? Pwede makapangayo sang diskwento? Sa diin ang pinakamalapit nga ospital diri? Where is the nearest hospital here? Sa diin ang pinakamalapit nga ospital diri? Pwede magbayad gamit ang credit card? Can I pay with my credit card? Pwede magbayad gamit ang credit card? Ano nga oras ini magabukas? What time does it open? Does this open? Ini is this. So, ano nga oras ini magabukas? Ano nga oras ini magasara? What time does this close? Ano nga oras ini magasara? Pwede mo ako tawagan sang taxi or pwede mo ako tawgan sang taxi or kuhaan? Get in a way, so can you call or can you get me a taxi? Pwede mo ako tawagan or kuhaan or tawgan sang taxi? May ara bala nga available nga guided tour? Is there a guided tour available? May ara bala nga available nga guided tour? Ano kalayo ini halin diri? How far is it from here? Ano kalayo ini halin diri? Pwede ko matistingan ini? Can I try this on? Pwede ko matistingan ini like for clothes? May vegetarian options bala ka mo? Do you have vegetarian options? May vegetarian options bala ka mo? Pwede ako makapangayo sang mapa? Can I request for a map? Or can I have a map? Pwede ako makapangayo sang mapa? Diin ako pwede makarenta sang salakyan? Where can I rent a car? Diin ako pwede makarenta sang salakyan, or you can say, sa diin ako pwede makarenta sang salakyan?